Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, pila ka mga syudad kag banwa sa Northern Negros Occidental ginbaha sang Biyernes. Iban diri sa ila, wala pa makabangon gikan sa pagbaha man sang New Year's Day, pero liwat na naman nga ginbaha. Yaring report. Viral sang Biyernes ang gabi ang ini nga mga litrato nga kuha ni Jonabel Herasmo sang Silay City sang iya nga mga himata nga mga kabataan nga nagsaka sa puno sang mangga. Nagapangayo sila sang tabang nga ma-rescue sa lugway sa Barangay Balaring bangod naglabot na sa atop sang ilang balay ang tubig baha. Sabado sang aga, na-rescue ang among mga kabataan sang rescuers sang Silay City. Butang tay-tay sa ako nga bata nga makatabo kami sa kahoy. Di salman ako, sa kapanawag man sila dason. Sila naka Tapos naman ang tubig. Ang karsada padulong sa Barangay Hawayan, ginabaha sa gihapon Sabado sang aga. Ang mga balay sa higad sang Malisbog River, ginpangsulod sang baha. Pagkanto dito sang Digicas Negros, amo na abtan ang lunang nga ginasag-a sa mga residente pagwa sa ilang nga mga balay. Bata kag tigulang nagabinuligay sa pagkuha sa mga lunang. Ang mga pagkabutang nga nagsalom sa lunang kag tubig ginapangbulad. Naglapaw kuno sa ilang nga mga atop ang baha. Sang New Year, amo man siniyang ilang nga sitwasyon. Iban sa ila, bag-o lang nakatapos panilo sang balay, may bag-o na naman nga tininluan. kaya inang bagula ka mo kataos panindo. Oo. Sa balik sa alin sa New Year nga Nga paninlo. kagapon na natapos. Oo. Tapos subong, Subong. Tikto. balik naman sa zero. Oo, tikto. Wala ka mo ginakapoy sa amo nga sitwasyon. Sa kapoy man yan. Sa iway na mahimo. Kaya mo labing lugar. Sa Silay City Civic Center, may halos 200 ka mga evacuees nga nagpaligad sang gabi. Isa diri ang 71 anyos nga si Lucita Libuna. Bag-o lang siya nakagwa sa ospital matapos ma-cardiac arrest. Ginabudayan siya sang iya nga sitwasyon pero wala man siya sang may mahimo. Budlayan nung gani kaya ano na karon kay ang tubig to sa amon taga Direho. Oo. Mga gamit yung kamusta? Ginapanangat lang sa mga bata sa babaw. Suno kay punong barangay Hazel Cordero sang barangay Mambulak, barado ang mga drainage amukon nga ginabaha sila sa ilang nga barangay. Tungod sang sang alagyan sang tubig nga may mga may mga bara. Sukran lang gid hawanan. Hawanan kito. Nakita ko before siniyakap nagimo na ko mo effort nga nang ko hawan sa mga Nang kasura. hawa nagig kami ya. Oo. Nagano na gid siya. Sa Caintown Subdivision sa Victoria City, masako ang pagpanilo sa mga balay sa mga residente. Lapaw man kuno sa ulo ang tubig baha sa pinakabahin sang ilang nga lugar. Si Russell Aventura nga amon man naabta nagapanilo sang iyang nga balay sang New Year kay ginbaha, liwat na naman nga nagapanilo sang ilang nga balay kay ginbaha liwat. Sa ilang nga garahe, makita ang natumba nga ref bangod sang baha. May lamesa nga nagatungtong sa ibabaw sa motorsiklo kag may tricycad nga nagbaliskad. Amo sini kakusog sang tubig baha. Nakakatapos sa gima ka mo panghimo sa panglaba. Wala pa. Mga labandira. Peka report. Tapos Pero mo, boss. Nagsugod naman lawat. but sini ko nang ubra sige lang dugang. Dugan lang. Dugan. Wala pa matapos. Yung ibaan naman lawat. Hay. Back to zero naman. Sa Sinigang Motorcycle Shop, hindi mangdubo sa napulo ka mga motor ang ginbaha. Ginpakaayo ini matapos nga mabahaan sang New Year. Wala pa makuha sang tag-iya. Liwat na naman nga nagsalom sa baha gani. May liwat na naman nga ulubrahon ang tag-iya sang shop. Ayo na tani. Ay, ano na tani ka? So, na baan naman luwat. Kalayuhon na lang. Kuluwaon na lang tani. Tapos na tani, oh. May iba na kayo, ano na? Wala lang nakuha. Huwag makuha. Ti na ba naman liwat? Ti na matabo sir. Bali, luwat naman, mabungkag mo kayo makina, change oil. Damo, git, liningan tanan. Magluwas sa Silay kag Victoria City, ginbaha man ang Talisay City, Ibimagalona, Manapla, Cadiz, Sagay kag Escalante. May kapin sa 76,000 ka mga residente ang napektuhan sa baha, kag malapit sa 500 ka mga balay ang nagkalawasak. May mga taytay nga nagkalawasak man kag hindi malabyan. Tubig gikan sa kabukiran dala sang malawig nga pag-ulan ang nagdala sa baha sa mga banwa kag syudad. May mga netizens nga ginmono nga ang pagpangutod sa kakahuyan sa kabukiran amo ang rason kun nga agin baha ang mga banwa kag syudad sa norte. Sa Victorias kag Talisay City, ginsugura na ang dredging sa mga suba bangod barado na sang duta kag basura nga amo kuntani ang alagyan sa tubig pagwa sa mga baybay.